Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ako na lang mapukaw kay Badit ah. Ako na lang mangin alarm clock niya. Sige, amo na ako. Bye dad, bye lula, bye nang Sonya. Makibot gisi ni karon si Badit mo. Kibuton ko siya. Wala. Hindi gali ako pamilyar sang akon kaladuan. Hindi ako pamilyar sang dalan pakadto sa ila ni Badit. Ani ka bala? Mabalik ko anay. Mapatudlo ko kay Manang Sonya. Nakahibalo na balang apo mo, day? Wala. Wala pa niya mahibalan. Kagusto man ako. Hindi bala, Gregorio? Oo, ma. Wala. Nagasugilano naman sila. Kag hindi na ako magpamangkot bahin sa nabatihan ko. Basi bala ko masiling sila. Nga kaina pa ako nga pamati sila. Hindi na ako gadaan gusto nga mag-inom sang green tea ni Lula. Palakat na lang ko ha. Ako na lang mga tumato sa pagtultol sang balay ni Badit. Kaina pa ako nga naglakad-lakat. Apang wala ko gid makita ang balay ni Badit. Kaysa nadumduman ko, ang palatandaan lang, among dako nga kahoy sa akasya. Sa di na pala nga akasya, pulos puno sang paho lang ang makita ko diri. Nagpamangkot naman ako kay ina sang nagalibod sang puto. Pero hindi man maatag ang ginhambal niya. Didto lang kuno sa unhan. Kataas na sang adlaw ho.
Apang wala ko gihapon makita ang ginasiling niya nga dito lang sa unahan. Bah? Hala? Si Nancy? Ato siya. May ginbakal sa tindahan? Maayo gid man kung ginaswerte ka. Kayang plano ko gid man, amo makadto sila ni Nancy. Kag mapaupod kay Badet. Ay, maayo man gali kay wala ko dayon makita ang ila balay ba. Tungod sina, madali ko nga mahimo ang akon misyon. Ato na si Nancy. Naglakat na siya. Karon, ako naman ang masunod sa iya. Madamo ako sang gustong ipamangkot sa iya. Tungod sigurado ako nga may nahinambit sa iya si lula niya. Ganian mo na lang sinang pagsunod-sunod niya sa akon. Kag nagpakita siya sa akon sa nagligan niya gabi sa balay. Sigurado nga may importante siya nga tuyo sa akon. Bah, malayo na siya. Sundon ko siya. Bah, nagdulog si Nancy sa unan. Mapalipod ako dre. Ato, nakita ko siya nga nagalingas-lingas. Hala? Basi ko na ba't siya ganiya nga may nagasunod sa iya? Apang makita ko, nga kalmadong yan mo. Wala sang kahadlok o kun kabalaka. Hala, hinali lang ko ay kulbaan haw. Ang mayo pa. Pangitaon ko na lang balay ni Badet. Mapaupod na lang ko sa iya. Hindi gali bagay nga mangin stalker ako. Aber, liilion ko kung ara pa si Nancy. Uy! Wala na siya? Sigurado. Naglakat na siya palayo. Magwa na ko ganit di sa ginapalipdan ko. Ginasunod mo bala ako? Bah! Hindi! Ari siya sa likod ko? Ano? Ako nagasunod sa imo? Hindi bala nga ikaw gani nagasunod-sunod sa akon? Nakalambot ka pa gani sa amon sang sunod-sunod sa akon? Nga bala ginabuhat mo ina? Ato na siya. Ginbayaan niya ako. Wala mo lang gani siya nagsabat sa akon. Anay ka bala. Kay sundon ko siya. Madali lang. Wala siya nagabalikid man lang. Nga bala nga hindi kagid magbalikid. Padayon lang sa gihapon sa paglakat. Buang ay. Hoy! Dali lang! Ginatulok na niya ako sang masakit. Una sa tanan, hindi hoy ang ngalan ko. Ikaduha, nalainan ako nga ginasunod-sunod ako sang lalaki. Kag ang ikatatlo, masakit ang braso ko kay kahugot sang pag-uyat mo. Tara na, ginbuyan ko na ikaw. Hindi man ako magsunod-sunod sa imo kung wala man ako ginasagad sang tulok dito sa simbahan. Kag dason, ginsunod mo pagid ko sa balay. Kag subong, may importante ako nga tuyo sa imo kung nga ginsunod ko ikaw. Madama ako sang ipamangkot sa imo.
Yuhuman mo lang bala ako? Sige. Sugiran ko na lang ikaw. Ginasunod ko ikaw. Tungod amo ina ang ginbilin sa ako ni lula ko. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ano? Bantayan ko kunong apo ni Lula Presing. Kag ikaw ina. Ikaw man lang ang apo niya, hindi bala? Nga ginapabantayan ako ni lula mo. May ginatago nga sikreto ang pamilya ninyo, Sandro. Kag nakahibalo si Lula nga hindi ka kasubong nila. Ano? Sila ang mga tao nga may madulom nga sikreto. Hinali lang nagpalanindog ang akong balahibo sa nabatian ko saya. Kag ikaw, nakaibalo ka bala sang sikreto namon? Pwede bala? Ang ginaindian ko gid sa tanan, inang yuhom lang isabat sa akon. Pwede bala nga sugiran mo la ako kung may naibalaan ka? Kaya ginapagabom na gira ko sa mga nagakatabo. Palihog lang. Wala ako sang ebidensya. Ikaw ang may kahigayunan nga mahibalaan, ina. Kay ikaw ang nag-aistar sa balay ni Lola Presing. Kutob lang ako sa paglantaw sa gwa sang inyo kudal. Maghalong ka sa amo nga sikreto. Tungod wala mo pa mahibalaan ang mahimo nga buhato niya. Anong pagdumdum mo sa amon? Mga manugpatay tawo? Malain ni na nga lahog, Nancy. Bahala ka kung mapati ka man o kung hindi. Hindi ako makaibalo kung bala. Patihan ko siya. Samtang ang nagsiling sa iya nga bantayan ako, isa ka buang at tigulang. Kagina, wala sang iban kundi ang lula niya. Tugod lain ang nabatsyagan ko. Daw ara ako sa lain nga dimensya. Daw hindi ko nakilalang mga kinikanan ko. Kabay nga hindi lang matuon ang ginahambal ni Nancy. Wala man siguro sang madulong nga sekreto ang pamilya namon. Apang nga daw gusto ko nga patihan si Nancy? Wala ka ba na makatulupangod? Si Manang Sunya na lang ang tawo ni Lola mo. Hindi pagpaminsares ang malain si Lola ko. Nagakinot lang siya. Ginasiguro ko ina sa imo. Basta lauman mo nga bantayan ko ikaw gihapon. Gusto ko lang sundon ang ginahambal ni Lola sa akon. Hindi ko kinahanglan na bodyguard, Nancy. Isa pa. Daw kasaw lalaki ako. Apang ikaw nga babae among mabantay sa akon. Wala ako nagakinanglan sa bulig. Ilabi na gid kun halin sa imo tungod buang ka. Mag-upod ka mo ni lula mo. Inin ako magpamilit Apang mahibalan ko man gihapon kung makahibalo ka na sang amo nga sikreto.
ako naglain ng mga hulag mo. Apang sa gihapon, kung kinahanglan mo ang bulig ko, para nga makapalagyo sa among nga likom, aray lang ako agud nga magbulig sa imo. Dira ka na. Husto gid si Badit. Tama ka weirdo kay Nancy. Bisan pa nga matahom ini. Daw mas buang pa siya sang sakay lula niya. Hindi na ako magkanto pa sila ni Badit. Tungod nasugilanon ko na si Nancy. Mapuli na lang ko. Tito, kamustang paglagaw ninyo sang hinablos ko? Wala kami nagkita ni Badit manang. Napinsaran ko nga karon lang kami malagaw. Medyo ginabot naman ako sang katamad ko. Amo bala? Sige manang. Masulod na ako sa kwarto ko. Maligo ko anay kang magilis. Kay kapilit sang lawas ko. Presko ng pamatsyag ko. Nakailis naman ako sang bayo. Maigdal lang ko sa kama. Hindi madula sa kaisipan ko ang ginhambal ni Nancy sa akon. Piyongon ko na lang akong mga mata. Ba? May nagtulo sa namong ko? Do kapilit ng likido? Hindi ko pagmuklato ng akong mga mata. Hindi ko gusto nga makita kung ano ini. Ba? Mabatsyagan ko. Do may nagahuyop sang hangin sa nawong ko. Kagkalangsa. Nakabati ako sa hibi. Muklaton ko nga akong mga mata. Mabangon ako. Minagha ko sa hawa ko. Sino ba lang? Babae! Kag nagakaagnas na ang iyang mga kamot! Puligi ako. Kagang mga tao nga nabiktima sang imo pamilya. Ano? Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa Magabian sa dagrinyo sa pagtamati ang magabatahong magsugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo!
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga anuman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Jessa, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Bah, ginaboy mo sa ako ng malaragway nga
Hindi. Nakibot ka? Kilala mo siya? Hindi bala? Kaupod mo siya sa trabaho. Kagkuha ang mga laragway nga ina. Sang gabi nga naghiwat ka mo sang kasadyahan sa inyo kumpanya. Kag makita gid kung paano ka nag-enjoy nga kaupod ang babae nga ina, Alfred. Hubog ako sang tion nga ina. Kag wala ko makaibalo kung sinong nagsasko sa akon. Kaginkuhaan kami sang naragway sang babae nga ina. Kag wala ko makaibalo kung paano ako nakalambot sa boarding house ko sang gabi nga to. Nakabugtaw na lang ako nga naghigda sa akon kama. Kag ara na siya sa tupad ko. Gina-insister niya nga may natabo sa amon. Kag nagbunga ato, Alfred. Kag tungod sino? Dapat lang nga ipakasal mo siya. Kag subog-subong. Hindi na ako gusto nga magpakita ka pa sa akon. Break na kita, Alfred. Hindi. Hindi ako pasugot, Lisa. Wala ko ginahigugma si Ami. Siya lang ang nagalagas-lagas sa akon. Kaginprangka ko na siya nga may nobya na ako. Kag ikaw, ina. Apang, obsesya ka tama. Alin na, Alfred! Magaling ka na! May nagyagabong! Kalagaling sa kwarto ni nanay! Oh, Diyos ko! Nay! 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 Diyos ko! Naghigda siya sa salog! Kaginalagas na lang niyang iyang maginawa! Lisa! Lisa! Anong mabulig ko? Ha? Chay! Dalon kayo ko sa emergency sa Banwa. Matawag ako sa tricycle. Nay! Napatian mo ba lang pagsugilanon namo ni Alfred? Akig ako sa iya. Gani nga mabulag na ako sa iya, Nay. Naglungo ka, Nay? Hindi ka magsugot nga mabulagay kami ni Alfred. Lisa! Jay, dali ka. Hakwaton ko ikaw. Malingagaw kita sa Banwa. Jessa, kamusta na si nanay mo? Ay, gina-oxygen pa siya, Tay. Kay ginabudlayan siya sa paginawa niya kaina. Nga, ano pala ang natabo? Wanabi, Tay. Naglalisay kami ni Alfred kaina. Ano? Animal. Sa dinam lang sapat ka lalaki ngayon. Ay, tatay, Tay. Madali lang. Magpamati ka, Tay. Kay sugiran ko ikaw sang natabo. Dapat man gali mata ang animal nga ina. Ay, Tay, hindi lang natin siya paghambalan, Unahon na lang anay natin si nanay. Kag isa pa, si Alfred man ang nagbulig. Agud nga madala diri si nanay sa emergency room sa hospital. Dason, hindi gusto si nanay nga bulagan ko si Alfred, Tay. Ano? Hindi lang anay natin pagsupakon si nanay. Kay basi kung maglala pagid,
ang ginabatsyag niya sa kasing-kasing tay. Ginasakitan ako sa ginsugid di ami sa aton. Apang nakahibalo ka man. Nga butogid si nanay kay Alfred para sa akon, Diana. Gani nga hindi ko siya mahimong hatagan sa kalain sa buot. Ay, pero abi mong baladay, bisan anhon, hindi ko ya magpati nga si Alfred ang amay sa ginabusong niya. Kilala ko ya si Alfred ya. Sa subong, pawalaan ko anay na. Hindi ako gusto nga mapahamak sang dalayon si nanay. Sabado subong, kag sigurado ako nga dugay-dugay maabot na si Alfred. Kay half day lang sila subong sa ila opisina. Kag hagaron naman niya si Jessa nga manghalo-halo sa banwa. Kag syempre, ara man ako eh. Ako nga daan ang ila chaperon mo. Mailis na ko nga daan ah. Kay laging handa kuya mo. Para bala nga paghagad nila karon sa akon. Matabid na lang ko dayon, haw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kun magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Si Alfred, how? Madali na lang mag-alas 3 ang hapon, ho? Arang banding ko nga okay, ho? Ara na siya. Nagpanaog sa tricycle. Sino ang ginahulat mo dara sa bintana? Si Alfred? Hindi chay, Mabalibad ka pa, ha? Oy! Sugiran ko ikaw. Kung si Alfred ang ginahulat mo, para nga maglagaw naman kamo sang amiga mo nga ambisyusa, kalimti na lang. Kay hindi na mag-abot si Alfred. Didto si nagdiretso sa uma. Kay nagpauli didto ang babayi nga ginpabusong niya. Ano? Oo! May ginpabusong siya nga babayi. Kaghilmuno ng tiyan ni. Mangin tatay ni si Alfred sa hindi madugay. Ganihang bali ang amiga mo, ha?
nga hindi siya maglaom kay Alfred kay wala na sang tsansa. Hala, paano na lang ni Man? Sugiran ko bala sini si Jessa? O kung hulaton ko na lang si Alfred nga magprangka sa iya? Ugaling, hindi man ako mapahamtang nga hindi ako magsugid sa akon amiga. Kay base kung maakig siya sa akon kung sa iban pa niya mahibalaan. Ay, bahala na. Makikita ako sa iya. Hagaron ko siya karon sa higad sang baybay. Kag didto kami masugilanon. Amat-amaton ko lang ang pagsugid sa iya. Kag maayo kung didto kami sa kabatuhan mag-istorya. Kay bisan magsinggit siya, hindi makabati si nanay niya. Diana, nga mo pa sining natabo. Do hindi ko kit mabaton ini. Do hindi ko kit mabaton. Oy. Paandaman ko na nga daan ikaw ha. Base kung magpalangharok ang mata mo, kag matingala naman si nanay mo. Palibaran ko lang siya nga nagasakit ang ngipon ko ah. Maayo kay nagpakita kagid man diri Alfred. Kadugay man nga wala ka makapabatsyag ba? Nakaibalo ka naman siguro sang balita. Oo. Ginsugiran na ako ni Chardelia mismo sang adlaw nga nag-abot siya halin sa inyo. Si Jessa? Ginsugiran mo na siya? Oo Para samtang temprano pa, makamove on na siya. Damo isda sa kadagatan. Hadlok? Gusto ko kung tani siya nga mahambal. Hindi na Pila ka adlaw man bala nga nagapalang-harok ang iya mata sang hibi. Ginabalibaran lang niya si nanay niya nga nagasakit ang iyang ngipon. Te, saan ang kasal ninyo ni Ami mo? Wala sang kasal nga matabo. Ano? Wala ko ginahigugma si Ami. Gani hindi matabo nga ipakasal ko siya. Kag paano na lang ang mangin anak nyo? Ambot. Kay bisanan hun. Hindi gid ako magpati nga natandog ko siya. Ote, paano na lang ina? Dito na gid siya maistar sa inyo? Istar lang siya tubtob gusto niya Apang hindi matabo nga magpakasal ako sa iya. Hindi, Diana. Ay, nagalingin ang ulo ko sa inyo nga duha Kisala mo gid mo. Nagpatama sang inom. Kundi nagalusot ang damang-damang ni Ami. Naunahan pa niya si Odette.
ano ang siling mo? Mapamanila ka? Maubra ka dito? Oo, tay. Para nga makabulig man ako sa inyo ni nanay eh. Ay, Kag sa mga sus. manghod ko diri. Apang paanong pagtuon mo? Do alang-alang naman nga mabalik pa ako sa akon pag-eskwela, tay. Kay kalawig naman nga wala ako nagasulod sa klase. Sugod sang nagmasakit si nanay. Naguntat na ako, tay. Gani kalitan ko na lang ang trabaho nga ginatanyag sa ako ni Chaylite. Ano ba lang trabaho nga ina? Mayaya ko no, tay. Ha? Mayaya ka? Oo, tay. Kagdako ko ng sweldo dito. Gusto mo gid ba lang nga mag-obra? O kung gusto mo lang nga makalikaw sa lapad mata mo nga nobyo? Oh, shh! Tay, palihog. Hindi na lang natin paghambalan si Alfred. Basi bala kung makabati si nanay, kag maglain naman ang buot niya. Nagapamangkot gani siya. Kung nga wala na niya kuno makita si Alfred nga nagakadto diri. Tigin sabat ko na lang siya nga gindistino si Alfred sa Iloilo. Nakahibalo na bala si nanay mo sa plano mo nga magpamanila? Wala pa, tay. Ay, sus. Apang istoryaw naton siya, tay, ah. Hambalon lang naton siya nga kinahanglan ang extra income. Kay wala labot sa mga kinahanglanon naton diri sa sulod sang balay. May mga bulong pa siya nga ginamintinara. Mga muyo na lang kita, tay, nga mapasugot siya. Wala lang mahibalaan. Malima katuig na ako diri sa Manila. Kag sa kaluoy sang Diyos. Nagustuhan nila ang akong pagserbisyo diri. Gani, pila ka bisis naman nga nasakaan ang akong sweldo. Kag ang manami, kay kung maglagaw sila, ginaupod nila ako. Hinali ko naman nga nadumduman ang lugar namon. Kag ang mga tawa dito. Kamusta na ayan sila? Si Alfred kag si Ami. Kamusta na ayan ang nila pag-upod? Malipayan man bala sila? Ay, siguro. Kagayan, dako ng ila anak. Ay, husto! Si Diana gali. Mapadala bala ako sang sulat sa iya. Mangusisa ako. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. It's this goodbye. Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sa kasaysay ni Jessa, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Direksyon, Manny Mungkal.
is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Cristal. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Wala sang makahuluya dira, Marigold. Kag ginakasubo ko nga nakatuon ka sa paghigugma kay Owen. Bangod sa amo sina nga sitwasyon. Nagapabilin ka nga hindi malipayon, Marigold. Wala ako sang handong nga maghigugma sa iya. Ay, Cristal. Wala ako magbatyag sa amo sa niya kasakit. Sa isa ka adlaw, naghambal siya. Nga natapos na niya sulat ng kasaysayan ni Kapitan Aurelio. Kag mahalin na siya. Kag nabatsyagan ko sang hinali ang kasakit nga nagapuga sa dughan ko. Cristal, nabatsyagan ko nga nagdulom ang akong panulog sa kasakit. Apang, wala ko magambal. Tungod, mapatay ako sa kahuya kung makahibalo siya sa nagakatabo sa ako na. Abi mo, malipayon ako kaayo sa nagligad ng mga inadlaw. Ang laong ko, malipayon ako, kay nagataganay kita. Kagang aton pag-abyan na ang kabangdanan, kung nga nga nanging malipayon liwat ang kabuhi ko.
Opang karon, naghibalon ako. Nga hindi amo sinang rason. Nagliwat ang pananaw ko sa kabuhi. Bangod, wala na siya. Kag saan ako mangin malipayon sa kabuhi, Kristal? Sang magbalik ako kainas ng aga sa balay. Kag wala na siya. Kasakit kag kalisan ang gabatsyagan ko. Nasakitan ako, Kristal. Masakit matuod, Ina Marigold. Pero sa pagligad sang inadlaw, nagapati ako nga sa amat-amat. Malimtan mo gid siya. Hindi na siya magbalik paliwat. Hindi ko na siya makita liwat. Kag samtang ginapamensar ko nga hindi na siya magbalik, nabatsyagan ko ang duha ko kakamot nga nagakumos sa akon kasing-kasing. Sang nagdamgo ako sang pagkigugma, nagapati ako nga matahom ini nga butang. Kapag subong, hindi. Kahapon sang aga, kapugnaw sa iya, pareho ba lang nawala na niya ako makilala. Ang yatingog sa maghambal siya. Daw nagasiling goodbye, Marigold. No, pareho palaga. Nga isa na lang ako kaabian. Kung tani, nagpakita mo siya sang bisan jutay lang nga pag-ulikit sa akon. Kinabasol mo bala ako, Kristal? Kaya nga buhaton ko, Ina. Ginsugiran mo bala si Gilbert? Nakahibalo ka, nga hindi ko na mabuhat. Kamo ni Gilbert, mahirap kayo. Ganyan di ako magpati, nga wala mo siya pagsugiri. Ginasugiran ko siya sang tanan nga concern sa akon. Apang wala ako nagapanugid sa mga sikreto sa mga abyan ko. Kabay nga hindi makahibalo si Carmen. Kung kaisa, mabatsyagan ko nga ang iya mga mata. Makabasa pati sang akon kalag. Kung tani, hindi na ako makahalin diri. Agod nga hindi ako makita sang bisan sino. Sa nagligad, nagbakasyon ako. Malipayon ako kaayo. Sang wala pa mag-abot si Owen, nagkahibalo ako nga hindi ako maayo nga abyan. Kag kung maghalin ka mo ni Gilbert, mabilin ako nga isahanon diri. Apang sa mag-abot si Owen, may kaupod na ako diri sa balay. Abi mo, masadya kami nga nagahambalahan na kag nagakadlawa na Wala na ako nagabatsyag sang kasubo, kag kahisa sa inyo. Abang supong. Ay, Kristal. Hindi ko mahibalaan kung anong buhaton ko. Kag hindi ako maluyag. Nga pati ikaw, madula man sa akon. Ari nagli si Gilbert, Marigold, magupod ka na lang sa amon sa pagpauli. Sige. Okay. Salamat kay Kristal, Salamat, kid. Ay, abi mo, malipayon gid ako nga ikaw nangin abyan ko. Kinakabig mo gid ako nga abyan. Ano abi ka sa pamatiyag ko? Naputos ang kasakit ang bugos ko nga lawas. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital.
Sa pamatyag ko kay Puskay Marigold Subong Anong ginimo niya dito sa baybayon? Kapoy lang siya, Gilbert. Labi na ko nagapasaway sa iya si Cardo. Nagakadto siya sa hunasan. Kaginalingaw ang iya kaugalingon. Kung tani isang una pa, nakilala na niya si Owen kaginpamana. Bagay sila nga duha, hindi ba la? Ini pagbuhatang kaugalingon mo nga matchmaker. Wala ako naga-matchmaker. Nagapaminsar la ako nga manami kung tani matabo kung natabo. Kung tani, ang tanan nga tawo, mangin malipayon pareho sa aton, Gilbert. Katahom sang hapon, no? Ang hangin, dupoy-dupoy lang. Masako ang alibangbang sa pagsaylo-saylo sa mga bulak. Amo inang naluyagan ko nga tion kun hapon, Carmen. Kag amo man ini nga tion, ang naluyagan ko, nga magbasa sang paborito ko nga balasahon sa periodiko. Ano nga balita, ina? Patay nga balita, Patay nga balita? Obituaries bala? Uy, hala. Listahan man ina sa nagakalapatay na. Pero mas malingaw ako kung magbasa ako sini. Sang sa magbasa ako sa mga wala sing pulos, piki, kag parte sa politika nga balita. Kag nanamian ako magbasa sang patay nga may nasulat gapom. Aring isa ho. Basahon ko bala. When I am dead, my dearest, sing no sad songs for me. Sing no sad songs for me. Daw nabatian ko naman, ina. Husto? Matahom, hindi bala? Kag malingaw ka pa? Amo lang ina ang creation Ari pagido. Si Pedro Patinten nga may madamo nga mga abyan nagakalisod sa iya maaga nga pagtaliwan. Pero ang matuod sina Kristal, ang amo nga lalaki, sobra na isa kagatos ang edad. Kag ang iya mga abyan, madugay na nga nagapangamuyo nga mapatay na siya. Ang matuod, nalainan ako sinang obituary mo. Basta may kailabtanan ganin sa patay. Ay, wala ko yan na namian. Ang wala ko pagidaluyagan, inang tinaga nga salin. Ako, bisan nga laon ako, pero hindi ako yung pagsilingon nga salin ako sang mga lalaki. Ay, husto matuod, ina Carmen. Dito sa lulubngan, madamo dito sang patay nga nagasiling, no sad song for me. Kag nadumduman ko dayon ang nakaon sang lago kag sapat. Nga bala nga ang mga tinaga nga para sa patay. Pulos malain nga tinaga kag kalaway pamatian. Ay, kabay pa. Nga kon mapatay ako, wala sang may magsiling nga ay nagtaliwan na ang akon utod. Mauna pa ako murto sa nagtawag sila sa akon. Kag abi mo, may pila ka tuig nga nagligad. May isa ka traveling pastor. Kag naghiwat sa sang meeting diri. Isa siya kuno ka pastor, pero isa siya ka pastor sa lain nga sikta. Isa ka gabi, ginuyatan niya sang hugot ang akon kamot. Kag magsiling Sister, Christian ka? Ay, ang habal ko sa iya. Oo, pastor. Christian ako sang nagakamang kapalang. Kag ako nagapitikot na. Ay, oo, gali Carmen. Nakabaton ako sang sulat halin kay Owen. Nagsiling siya nga ikamusta ko siya kuno sa imo. Hindi ako maluyag sang iya pangamusta. Kag nga naman,
Nga ang pagdumdum mo, nanamian ka man sa iya? Ay oo, nanamian ako sa iya. Apang hindi ko siya mapatawad sa ginhimo niya kay Marigold. Ngasta subong, desperado ang pobre sa kay Owen. Kag si Owen niya, ato sa iban nga lugar, naga-enjoy. Pareho gid ang mga lalaki. Sa ano ka nakapatod, Carmen? Ay, Crystal, may mata ako, hindi bala? Kagkilala ko na si Marigold, bata pa siya. Madugay ko na nahibalan nga si Owen ang kabangdanan kung nga ang nagsubong sila si Marigold. Gani hindi ko siya mapatawad. Kag hindi ko man mapatawad ang akon kaugalingon kung nga ang nakaabot si Owen dire. Ang laom ko si Owen, hindi parehos ang ibang nga lalaki. Ang laom ko, hindi siya parehos ang ibang nga lalaki nga border ni Marigold. Nga mga wala sing pulos nga mga lalaki. Gani, ginpahali niya. Carmen, hindi ka gid magpasatom ha, nga nakahibalo ka na sang sikreto niya. Oo, Ay, mapiste ako sa mga lalaki. Isa lang ka lalaki sa bugos nga kabuhi ni Marigold. Kag isa man gihapon ka lalaki ang naguba sang iya kabuhi sa ikaduha nga kahigayunan. Ay, kung tani, balinong ng kabuhi niya kung wala ang mga lalaki nga ina. Kag ano naman ang mahimo sa mga lalaki subong? Gilbert, ari ka nagali? Panunto lang gihapon ang ilabuhaton ano pa? Ay, ambot ko nga ang nakabuhat sila sina Si Iba yan nagpakaon sang apple, Carmen. Isa ka demonyo lang yan ang nagtintar kay Iba. Kagkabalo ka naman sa mga demonyo. Lalaki nga may ikog. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!